ha, 2 to 3 liners lang para sa inyo sa mga mensahe sa hotline text man o context hotline or sa aton sing live page mga kaaksyon. Salamat gid. Aksyon Brian Warden, Aksyon Firing Line. Onboard na to, doblas nuwabeng tak na siring gabi, sit back and relax. Huwag kag sakay lang sa mga issues kag balitaan. Objective, balanced discussion, fearless comment. Aksyon Firing Line. Ano bala nagalinagumba nga balita sa aton siring pagpangalagad? Enkwentro dito sa Banwasang Calatrava, may isa patay pero gina-check pa kung hindi bala miyembro gid sang New People's Army mga kaaksyon. Aksyon Firing Line. Samtang ang NOCPO way pa nakabaton sang guidelines, ini may koneksyon sa palayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga ipaaristo ang hindi magpabakuna. Aksyon Firing Line. Samtang diriya sa syudad sa Bacolod mga kaaksyon or sa NOCPO sa gihapon check na tunig karon, kabalo ka ato balang nga natabo nga checkpoint last December 19, 2017. Sakay Vice Mayor, now Mayor sang Moises Padilla, Elia Garcia Yulo and her husband mga kaaksyon, may ara sang pamatbat subong ang Napolcom National Police Commission. Anom ka mga polis ang iga-dismiss sa ila sining nga serbisyo. Aksyon Firing Line. O si saon tanig karon sa NOCPO kunining anom diin na ni sila padayon bala nga nag-serbisyo bilang polis diri sa probinsya or ano nga sitwasyon mga kaaksyon. Samtang diri sa Bacolod, si Police Colonel Manuel Placido nagpalayag tutukan hindi paguntatan ang mga nagkalahinabo iyang pagpinatsanay diri sa syudad sa Bacolod nga mahatagan sa hustisya ang kamatayon sang mga ini. Aksyon Firing Line. Kag ay nano kalanabo sa Bacolod man pigado na gid guro kayo kay nga ang manhole do ka kwan man lang kontani no, do ka simple man lang nga balita pero ina makayuhom ikaw kag ina balang makahatag atensyon gid ining paghakwat sang duha ka persona sang taklob sang manhole sang PLDT dira sa may Lacson Street, actually sa may sidewalk na ini mo. Oo, pero tika delikado gihapon anhon to nilang pagkabugat sa to kung ipakilo ato ti makakwarta gid man sila. Butang tabi ang kabugaton sa to guro butang ti mga 10 kilos abi. Sobra guraksyon names no. Kay medyo damol man na siya mo no. Damol butang tabi 10 kilos lang sa tag 15 ang kilo abi. Na dalon sa scrapan na sa may Lupisay na ho 15 kilo na 16. Kwarta man na, no? Pero ginapangita kamo subong sa kapulisan, iuli nyo na. Oo, iuli nyo na. Dulong nyo na. Di na magpaabot nga pangdakpon, pakamuda kag pangpusasan. Aksyon Firing Line. Sa mga kuan, sa mga scrapan man, hindi nyo gid pagbatunon ha. Kay kung batunon nyo ni anti-fencing law, ang kaso nga tumangon nyo, nagbakal kamo sang ginbaligya nga kinawatan. Aksyon Firing Line. Check naton Action James Abi may nagapamangkot sa aton ding signal ta kuno sa Facebook video nagaburot ko no paki-check this basi imo lang na guro Ma'am Teresa Milvin abi check man da sa imo be si Teresa Biloso. Ma'am hindi kami bombo di ma'am, Action Radio kami sa pagkadako sa ngalan ng Action Radio ho mga bombo yang gida pang butang muta. Aksyon Firing Line. Ano daw sobra ka man imo kalibat na. Sige, ang iban nga balita maka-aksyon sa aton sa nga pagpangalagad. So iba na nga balita subong nga gabi. I'm sorry. Do na kibot ako sa kwan niya. Dito sa Bacolod, ang Comelec may pending request sa Bacolod DOC sa pagpatigayon sang mall voter registration. Samtang 13 ka COVID-19 suspects na lubong sa Handumanan Public Cemetery halin sa Abril 20 o kon Abril 2021. Aksyon Firing Line. Tinga nga 13 lang haw case pagkadamo naman patay dis Bacolod. Ang iban guro sa gin-cremate ang iban mo. Sige, ang iban nga balita maka-aksyon sa probinsya na naman. Ang mga balita sa probinsya ho. Memo para sa Pfizer vaccine rollout gid-issue ni Gov Lacson subong nga hapon. Abi lang tawon ta abi no. Lan tawon ta abi kon magpabakunang negrosanon sa Pfizer
Kaya ang Sinovac subong ang Negrosanon daw ginairihis gid ho. Action firing line. Kadamo sang daw way gana magpabakuna sa Sinovac plus pagin sa information subong nga ang Sinovac suno sa report daw hindi epektibo nagdugang ang kahangawa sang tawo. Di man taguro maghambal hindi na epektibo kay hindi man napagbatunon sang Food Drug and Administration DFA kon hindi ina-epektibo. No, ang efficacy niya 50-50 na mo. Ang first dose 50, second dose 50 man. Oh. Oh, di may ginakadlawan lang. Pasensya ginto kay na, no? Di kabalo ko hindi ka nalipat ka lang gura. No, prote ka. No. La City Jess na sa haton sini nga pagpangalagan. Action firing line. Balikan ko ni karong balita, lokal maka-action kayong balita sa national yaho dulod-dalagko man sa sini nga mga tinion ang patay mga kaksyon ni COVID-19 sa bugos nga kalibutan baw sa pagkadamo nagigali, no? Ang patay sa bugos nga kalibutan 3,888,852. Action firing line. Oo, amo na kadamo na 3,888,852 na ang napatay sa COVID-19 lang ina ha. Way labot na sa mga iban pagid nga nagkalamatay man. Nagapanguna diri amo ang United States of America nga may 617,846 ang patay. Nagapangaduha diring Brazil nga mayroon sang 502,817. Nagapangatlo diring India nga may 389,302. Ang Mexico naman pang-apat nga may 2,300 o 231,244. Kag ang Peru may ara sang patay. Panglima ini sila 190,645 mga kaksyon. Action firing line. Dira lang ko anay mga kaksyon, dira lang ko lima lang ka pungsod linawag ko. Kag kita diri medyo nubo-nubo kay patay sa Pilipinas. Iya 23,809 lamang ti nubo-nubo ini. Pero nami tanay kun way gid patay. Ang subong adlaw sa Pilipinas na dugangan, daw ka halin sa taas ang COVID-19 cases sa Pilipinas sa mga duha na kabulan. Action an subong ang pinakanubo guro no 3,666 so nga nagdangat na sa 1,367,894 ang COVID cases na sa Pilipinas. Ang aktibo na kapabilin sa 52,696 kaga naka-recover diri 1,291,389. Action firing line. Amo nang aton update kung COVID-19 na paghahambalan ang mga patay sa bugos nga kalibutan kag iban pa, no? Ang iban nga balita kay ang pungsod Pilipinas kundi ang US karon daw na angkon na gid Manila ang kahilwayan ni COVID-19 dito, no? Laban-laban sa free na sila although nga hindi pa man 70% gani or way pa totally 100% kaya bakunahan sila. Pero ma-feel naton, makita naton ang ilang situation dito nga back to normal na gid ang sitwasyon nila. Way naga-face mask way na naga-facial di Israel, iban pa nga pungsod. Ang US mo makaksyon, nagapanghatag sila sang vaccine. And you know what people, kung anong good news from US para diri sa Pilipinas? Priority kita recipient diri nila ho. Kaya maghahatag sila, magadonar sila sang 55 million doses mga kaksyon. Sa diin mga kaksyon nga sa mga pungsod diri sa Asia, no? Kita ang prioridad kag hatagan sang damo nanday President Biden kag ang iya sini nga Vice Presidente nga si Harris mga kaksyon. Amo ning announce nila, no, na ang Pilipinas will be among those nga prioridad nga makabaton sang 16 million doses mga kaksyon sining libre iya nga bakuna from United States of America. Ang ibang nga pungsod nga makabaton diri among Colombia, Argentina, Haiti makaksyon, Dominican Republic, Hayat o Haiti, I forget, ano? Costa Rica, no? Sa amo ning mga pungsod kag iban pa, no? So ti di buenas kita damo kita diri, no? Sa pungsod Pilipinas pasalamatan tang US despite so kung isa may mga pitik si Presidente Rodrigo Duterte nga medyo masakit-sakit para sa ila
pero palangga gihapon ta sang Pilipinas. Action firing line. Samtang ang ang pagtuon nagapakita mga kaksyon nga sa mga ang bago ko lang yung balita, hindi lang ito balik kay Asian countries, kundi sa bugos sa kalibutan. Priority ang Pilipinas nga hatagan sang donasyon sa COVID-19 vaccine from US mga kaksyon. Now, ang herd immunity, according sa pagtuon, ang Pilipinas sa mga Asya nga mga pungsod, amo ang may pinakaulihigid nga maangkon tang herd immunity mga kaksyon. No? Action firing line. Amo ning gagwa subo nga pagtuon matapos makitaan nga kita ang may ara sang pinakagamay nga turn out o kon roll out kon bakuna ang pagahambalan. Magluwas sa Pilipinas, UK mga kaksyon. Pero according sa mga eksperto diri sa ilang research, ang iban nga mga lugar iya sa Asya, pungsod, by 2022, early as 2022 or mga middle of 2022, maangko na nila ang herd immunity based iya sa ginatawag nga bakuna, mga kaaksyon. No? Amo nang hambal sa mga eksperto, pero ang pinakamasubo dire kay Pilipinas, according sa ila, base maangkon tapa action norms ang herd immunity on 2023. Action firing line. Malawig-lawig pa nga panglakaton aton. That's why nga sa sininga report kabay pa nga makabulig ini sa aton to enhance our mind, no? Nga magpabakuna para manghingagaw kayo as of June 20 mga kaksyon. 8,407,342 lang ang nabakunahan. Kinanglan tadi ang 75 million nga mabakunahan para malambot ang immunity nga ini. Action firing line. Ang 75 million gin-based ina sa population sa Pilipinas nga 110 million individual kita. Na, subong sa kaakig ni Presidente Rodrigo Duterte, ipaganoy niya na lang ang mga tao nga hindi magpabakuna isulod sa prisuhan. Action firing line. Ang bali Presidente Rodrigo Duterte, ipadakop ko ang tao nga hindi magpabakuna isulod sa prisuhan, aristuhon. Kuha na ni, invite na ni isang ginatawag, hindi ni mandatory. Sa amo sini, kundi mandatory na ni, kung mag-inamo sini. Action firing line. Tiway pamantalay is Pilipinas nga mandatory ining si COVID-19. No? Kag mabulubodlay inihimuan sang layi mga kaksyon. Depende sa aton sini nga mga kongresista, dira Senado ta, kung paano nila ni umpisahan, no? Kung gustuhon ginman. Action firing line. Ang pinakamasakit pagidiri sa palayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga kung hindi ka magpabakuna aksyon-an, layas ka di kadto kato sa India kag sa US. Action firing line. Siya kayo kung ako gani makalibot kag magpang-inject sa inyo, pang-injikan ta kamo sa lubot. Action firing line. Sa lubot puro man ni sa Presidente Rodrigo Duterte ni. Pero ginapaabot ko buwas. Amo na ning bawi ni Attorney Harry Roque mo. I mean, we don't taw lang pero lang tawan tabi. Siya, mga buwiset ka mo. Kung kisa si Presidente Rodrigo Duterte, ito bata gamay, no? Action firing line. So, mga buwiset ka mo. Sumayo sa inyo, guro, pang injeksyonan ka mo sang bakuna, sang baboy. Action firing line. Ang ginatumo, diri nga bakuna nga baboy, para sa baboy, ni Presidente Rodrigo Duterte, amo ini ang ivermectin, mga kaksyon. Di baktin gingwa mos di ka bakunahan kas ni. Action firing line. In fact, ginsugo niya ng DILG nga suguon ng mga LGUs, mga barangay, nga ilista ang mga ngalan sa mga tig-bagol nga hindi magpabakuna. Action firing line. Ang ginakulbaan ko ni pila kadlaw bla mga bulubakuna nga ini kung magwilga ang tao kag maghimbon kag mag-isa kag maghimo sang mas lala nga kalakasan bla. Ay nako, di pagpatamaan dapat ni Presidente Rodrigo Duterte. Ayoon tang publiko ini nice way siguro. Inablang please for us nga maangko naton ang herd immunity kag makabalik-balik kita sa normal.
magpabakuna kamo. Believe me, ang bakuna hindi makapaguba sa inyo sinilawas, hindi makapatay, mas mapatay ka pa kay COVID-19. Dapat na bla, something like that lang ang tao, bla makahuna-huna man tuod man, no? Me, as a president sang Pilipinas, I am begging you, I am appealing you, kung ano-ano na lang, magpabakuna kamo. Para hindi na kita maglabot pa sa kung saan nga anyo, nga magsagi kita gihapon kagamit sang face mask and face shield. Kaya ang face shield action helms ubos ng produksyon ni Senador Bongo. Firing line. Hindi. Di ba produce, libat eh? Daw mo na nabla. Na may pag-angga, bla nga pag-ayo. Di kay matakan gani ko. Libuton na mo na ako mang-inject. Sa pang-inject ka, ang takamuslubot. Action. Firing line. Titarong bla na. Kung kisa, kaya inasang aga, gindayaw ko si Presidente Rodrigo Duterte, mo prangkang istorya. Siling ko ano ayhan ang natabo sa ato, no? Kung hindi si Presidente Rodrigo Duterte, ang presidente, siring pandemya nga ini, mayo lang kay siya, kay nga may strong personality siya, suno sa akon kay gina, nangin bias ko kay inasang aga for president. May strong personality niya, mapastop niya ang tiyog sang tawo, because sa iya gani nga pagka-presidente. Ano pagidayhan, no? Or ano ayhan kung lain ang presidente? Ano nagkalahinabo sa aton? Although nga way takbalo kung sinong ibang nga presidente, pero mas maayo guro nga sa iya tanang tupa subong sa pandemya. Action. Firing line. Di malas naman on his part sa pagka-presidente niya because nga wala iya mapatuman 100% or butanta 80% ang mga plans sa tanay for the Philippines abi during his leadership abi sa anom ka tuig abi, no? Pareho to bla mga 6 months, dulaon niya si droga. Tiduway gito matuman, sumulod pag ising pandemya, disgrasya. Ang build program niya, katahom sining build, biging agin basa ko gidni. Although hindi ko maubos, basa kay pagkalawig sini. Pero may mga points dito nga nabasahan ko nga kanami, action-an sang result kung tani mo sa Pilipinas, tiyanhon mo. Kaya ang kwarta nga ibubo sa build, didrege agin ula iya sa mga ulo ayuda bangod sa sining pandemya nga ini. Action. Firing line. Ay, sus ko. Lantawon ta niya. Again, ako na lang mag-aapilar sa inyo. Abi, mag-disiplina, tanay ko galingon ta, no? Di tanay sa gilagaw kay the more nga nagasaka ang numero ni COVID-19 nga cases mga kaksyon, more nga nagaproblema kita, more nga nagaguba ekonomiya ta, more nga kwanta problema nga ton sini pahuna-huna mga kaksyon. Action. Firing line. Sino labi sa inyo daw ay nahadlok sa COVID-19? Halos kita tanan. So please, mag-respetuhan na kita kag mag-ayo kita, no? Sumong gabi sa inyo. Gamiton tangaton sini nga pagka-responsibilidad. Action. Firing line. Pero hindi naman ko na magsugot naman sang ipiliton mo yung tao nga ipa-aristo kung hindi magpabakuna daw, hindi naman na amo. Ayoon tagani, no? Ayoon tagani. Sige. Action. Firing line. Si kuano, kundi pandemya gyapon, si Education Secretary Leonor Briones nagpalayag nga hindi lanay pagdayunon gid ang limited nga face to face ang balik klase mga kaksyon, no? Balik klase mga kaksyon. Bangod sining pagsaka gyapon sang numero. So no, kay Briones gina respeto ko kag gina saluduhan niya gid si Duterte nga mas may ideya kung anong sitwasyon ta subong, no? In fact, so no, kay Briones okay gid kay mahalungan ta ang 27 million students kag 847,000 ka mga manunudlo nga hindi makapadulong sa bulutuan kag magproblema sa COVID-19. In fact, may 1,900 more or less na ka mga schools kung tani nga pilot testing sining face-to-face limited mga kaksyon nga pagbalik na sa pag-eskwela this coming 2021-2022 nga school year mga kaksyon. Action. Firing line. Mayo kay na dipinsahan ini, ako mismo bilang amay hindi man ko gusto pa mag face-to-face. Kaya gin-mention, dire elementarya kag high school. High school, guro do pulo pwede pa kay may mga buot na elementary, way gina. Action. Firing line. Di maka-problema, gina, may lang ko may bulong si Briones nga overnight lang maayo ang bata nga magka-COVID kung way abi. Anong mahimo? Maayo home lang siya. Action. Firing line.
Anyway, sa Bacolod, gali mga kaksyon, according sa report, Okta Research Action gin-consider niya naman kita isa sa mga high-risk man, area of concern, sining COVID-19 cases nga nagasaka diri sa aton sa Bacolod, mga kaksyon. Action Brian Warden. Action firing line. Karon dugay-dugay, i-plastar ko man sa inyo ang padayon man nga mga rinagumba nga balita diri sa Bacolod. Like for example, bra sa sanitary landfill sa Bacolod, diri sa Barangay Felisa. Nagligat nga si Mana, may nag-check diri nga environment tawag sina EMB, no? Environment basta biurong punta, no? Nalipat lang ko, no? Karunan ko na, no? Dito ago di-check ang sanitary landfill kung may ara gid man bala sang sanitary landfill gid ini o kung tambaka na lang gid sang basura. Action firing line. Arik puan man nga balita porte man mo, no? Pakaronan ko ni mga kaksyon. Unahon ko lang ining isa kadako nga balita subong adlaw. Diri sa syudad sang Bacolod, kag Negros Occidental, sining pagpanaog sang dismissal order sang National Police Commission sa anom tanan ka mga miyembro sang kapulisan nga miyembro sang Negros Occidental Police Provincial Office. Action firing line. Nalipat ko maghatag sa number si aksyonan ni Ma'am Donasco. Nalipat ako na. Sige, i-prepara lang ang action ano. Ang nasambit yang mando mga kaksyon, iga-dismiss aning anom tanan ka mga kapulisan nga involved sini nagluntad iyang controversial nga checkpoint sa tong Disyembre 19, 2017 dira sa may crossing Magalion, banwasang Moises Padilla. Sa din mga kaksyon, ang ining nasambit nga pagpatigayon sang checkpoint gin pangunahan ini ni Police Senior Inspector Aksyonan. Ga-intro pa ko di lang gid matawag ta balik kay medyo lawig-lawig pa, no? Para tagaan sila background kay nalipat na ni mga otod ta mo, ha? Aha. Suliton tagin pangunahan ini ni Police Senior Inspector Alan Rilo, mga kaksyon, no? Amo ni siyang hepe sang Moises Padilla PNP during the time. Now, nagpatigayon sila sang checkpoint dira sa may crossing Magalion, Moises Padilla. Medyo madulom-dulom ng lugar. Sakay Vice Mayor and now Mayor Elia Garcia Yulo. Kag sang iya siningabana nga si Mr. Felix Yulo, isa ka negosyante, mga kaksyon. Ang lugar sang Moises Padilla during that time, December 17, 2017 o kung December 2017, ang mayor dira si Anay Mayor Magdaleno Piña. Tindi naman grubag-o sa inyo kung ano ka sadya, hindi magli sadya para sa akon, kaya nadamo, nagkalamatay sa politika, kung ano kagamo, brother, ang politika dira sa Magalion, no? Moises Padilla. Now, sa nasambit nga checkpoint, mga kaksyon, dito nga nakakuha sang mga armas luthang Sanday Rilo, ini nakuha nila suno sa report Shabu. Anyway, sa salakyan, pick up ini ha. Nakuha nila sa sulod sa salakyan ang Shabu, 2 ka granada, 3 ka 45, kag 45,000 pesos nga balor sang kwarta. Action firing line. Amo ning nakuha kagin present, mga kaksyon sang kapulisan sa sulod sang salakyan nanday Mayor Elia Garcia Yulo kag bana sini. Sa diin suno sa report nga ang ini nga mga armas, lutang, granada, shabu, labi na gid ang shabu illegal na daan ini. Ang granada kag ang armas wala sang lisensya. Action firing line. During the time akaksyon ang hepe sang ang chief or hepe sang NOCPO, amo si Police Senior Superintendent Rodolfo Castel Jr. nga nagpatigayon gidayon sang fact-finding makaksyon sa pagpanguna ni Police Superintendent Edel Manzano. Because nag-claim diri si Garcia Yulo, mga kaksyon,
nga ang armas nga ginpangkuha or armas nga nakit-an sang kapulisan nagaburot kita aksyonan. Liyog lang plastar. Nga mga armas nga nakuha sa sulod sang pick-up nanday yulo lonsay nga ginpang tanom gid lamang. Action firing line. Oo, lonsay. Oh, sige. Okay. Lonsay mga ginpang tanom gid lamang mga kaksyon. Kag isa diri suno kay Ilya ang ila armas nga may ara man sang lisensya. Action firing line. So ginpang test atos lang ni Ilya kag bana niya kay ginaligar nagasuyop mo, no? Kay may siya boy, no? Now, sumo nga adlaw o kundi during that time nagkinasuhay ato. Tigin kasuhan sila ni Ilya, explosive of course, granada, 10591 amo ni ang armas luthang kag shabu illegal drugs, no? Tiyang 45,000 gini binunto kadong case nga tubangon si, no? Tiyang kaso nila tanan 10591 kag ang shabu mga kaksyon 61 na tawag sini nagalipat kita, no? Shabu mga kaksyon 9165 brother. Ang pagkaso sa kay Ilya ginaatubang gid nila ini bangod sa mga allegations. Pero ining mga sila ni Ilya makaksyon, nag-file man sila sang nagkakigo man nga kaso sa ginaligar nila nga planted ato tanan-tanan. Action firing line. Magluwas sa isa lang ka armas luthang, no? Basi mabutang mo sir ang support na sir. Si Police Inspector Alan Rilo makaksyon, upod sa ginkasuhan man o kon upod nga mga tawo ni Rilo diri amo sa SP01 Ricardo Dingkong Jr., Pioto Nobel Pirante, Pioto Felix P. Sales Jr., PO1 Michael Mondido, kag si PO1 Darrell Dormido. Anom sila mga kaksyon ang napaidalom sa hot seat gid nga gin-imbestigahan man sang kapulisan. Action firing line. So nagligad nga Oktubre 21, 2021, ginpirmahan kag ginpapanaog na sang DILG Secretary kag Napolcom Chair nga si Eduardo Anio ang ining nasambit iya nga dismissal order nagapangatubang ining anom sang grave misconduct and grave irregularities in the performance of their duty mga kaksyon. Online sa firing line. Pero karunan ko lang si Mayor Elia Garcia, unahon ko lang ang Deputy Spokesperson sang NOPPO. We have on the line Police Lieutenant Abigail Dinasco. Ma'am, good evening. Hello, ma'am. Okay, balikan naton si Matrion. Action firing line. Pamangkoto naton kung ining mga anom nga ari sa lista nga iga-dismiss mga kaksyon, naga-function pa ini sila bala as police officer diri sa Negros Occidental as of today. Action firing line. Aba na pamangkot diin ang ila sini nga mga assignments sa sini nga mga tinion, no? Aktibo pa bala ini sila or ano nga sitwasyon after sining dismissal order, ano may ari pa ni sila sang away nga makadepensa sa ila sini kaugalingon. Action firing line. Aba ning pamangkot naton karon dagay maka-action para at least ma-plaster naton ini. Actually ining mga kapulisan nga ini biktima, no, sang konsekwensya nga ginatawag consequence, no? Biktima sang consequence. Online sa firing line. Sa aton nga linya si Ma'am Abigail Donasco. Ma'am, good evening. Sir Brian, good evening po and good evening po sa lahat ng nakikinig dito sa Action Radio Bacolod. Ma'am, maraming salamat sa time. Pasensya sa gabing ito. Nabala kita. Pero ma'am, meron akong gin-mention na 6 na pulis, ano, i-dismiss sila according sa report because nagkasala sila doon sa nangyaring checkpoint last 2017 pa. Ma'am, itong 6 na sinabi ko po, kumusta ito sila? Saan sila ngayon? Patuloy ba na nagtatrabaho sila bilang police officer natin dito sa Negros?
Yes po, no, they can have their lawyer po para dito, para po ipaglaban ang kanilang appeal. Oo. And we will see from there, no, kung anong mangyayari. Pero as of now, Sir Brian, no, just to inform you, wala pa pong natatanggap from National Headquarters na ganito. Oo. So, hindi pa po sila, wala pa pong gagawin sa kanila since wala pa naman pong final order na in writing from PNP. Ay, pero ito ma'am, 100% sigurado naman po ito ma'am, ano? Inihintay nyo na lang po yung papers, ganun ba? Yes po, we're still waiting sa PNP na side. Aha. Ma'am, ayun, sinabi nating PO1, ito patrolman, ano? Yes po. Ang PO2, master, ano ba yung PO2 ma'am? Master Sergeant na? Parang ganon? Or Police Corporal po yung PO2 Police natin, Corporal. Pero siguro during that time, PO1 pa sila, 2017, medyo umangat na ata mga ranggo nito ma'am, ano? Oo. Actually, sir, no, ngayon po, ang rank po nila is PSSG or Police Staff Sergeant. Sa atin po, before po, PO3 po yun. Ay, okay, PO3 na, ayan, oo. Yung pinakamataas dito, si Police Senior Inspector Aran Rilo, retired na siya. Yung si SPO1 Ricardo Dingkong Jr. po, ayun, siguro may ano na ito. May Si Police Master Sergeant, SPO1 na po yan. SPO1 na po siya. May hinahawakan na ata ito, ano yun, baka deputy nito, hindi pa pwede, baka deputy. Hindi pa, no? Hindi pa po, sir. SPO1 Hindi lang, pa ano? po, sir. SPO1 lang. Bali, ano po siya, parang head po, gano'n ng isang section, Okay. sa stasyon, gano'n. Mga patrol head, mga leader, parang gano'n. Yes. Tama po. Sige. Okay, sige, hindi pa naman tayo dito makapagsabi kung talagang guilty na talaga sila or ano, pero nakalagay dito guilty, grave misconduct, grave irregularities in the performance of their duty. Ma'am, ano, nakalagay. Pero ma'am, anong gusto mo iparating ngayon sa mga syempre, Lieutenant, ikaw, yung mga involved dito, mga mababa talaga sa inyo, ano mong gusto iparating mo sa mga pulis natin dito sa Negros? And even in Bacolod, ma'am, sa kagaya nito nangyari? So it's one of the lessons we learn through mistakes of others or through the experiences of others, Sir Brian. And I hope that will serve as a lesson din para sa mga pulis natin, especially ang ating PNCOs who are really our workforce, no? Sila po talaga ang ating foundation. Kasi hindi naman gagana ang isang stasyon kung wala po itong ating mga PNCOs. So, sana na ito ay magsilbing lesson sa atin or aral na we have to really perform our duties and responsibilities wholeheartedly and gawin po natin ang lahat ng ating makakaya and we should serve talaga na wala pong ibang iniisip o walang ulterior motives, just pure public service, Sir Brian Ika. Ma'am, maraming salamat sa time niyo po. Magandang gabi, mabuhay po kayo, ma'am. God bless po. Thank you, Sir Brian. God bless. Yes, ma'am. Action firing line. Okay, tiyan mo na way pasla kabaton sang dismissal order, pero may ara pasla sang tsansa. Ining kapulisan nga ining ngin pang mention ko nga maka-apilar pa kag makapaathag 15 days sa ila sila galingon using their private lawyers mga kaksyon. Pero at least ano man sila makasugid man sila sang ila man ihibalo. Action firing line. Tiyan mo na kabalok. Amo na ngambal naton ang kapulisan nato dapat pulis kamong iya. Hindi ka mo magpagamit gid sa mga politiko. Action firing line. Kung nagamitan gid man ini sa politiko ini sila, mo kalulukay nga mga kapulisan. Pero kung naga-perform lang sa duty gid yang waysang halong chichiburichida, bisan ano pa nga kasuhanay against the police daw, ang police gatindog way gid problema. La 7:41, ano bala ang palayag diri sa alkalde sang Moises Padilla sa sining report kay gining dismissal order, although hindi pa final and executory ini, pero part of development ini or part of ginatawag naton justice sa natabo sini kay Ilya Garcia Yulo kag Felix ang iya sini nga husband mga ka-aksyon, no? Part ini sang initial nga victory sa ila sini nga pagpakig-away sa ila man sini nga kinamatarong sa natabo sa ila mga ka-aksyon. Action firing line. Ari sa aton sini nga linya ho, si Mayor Ilya Garcia Yulo mga ka-aksyon. Ma'am, good evening. Live ito sa Action Radio Bacolod, sa Action Brian. Mayor
Elia Garcia Yulo sang Moises Padilla. Ma'am, good evening. Good evening. Good evening sa tanan niyo pamati. Aha. Ma'am, any reaction sa nagwa nga pag-dismiss gikan sa Napolcom sang anom katanan ka mga PNP nga involved before sa checkpoint nga nagkaladakpan ka mo with your husband, pero isa diri daw retired naman mo, no? Any reaction sa ni ma'am? Agapasalamat gid kami nga mag-asawa, agapasalamat gid no. Una sa tanan sa Ginoo kay ang hostisya na kuha namon kag kabay pa nga mangin lesson ini sa mga pulis, hindi lang sa pulis kundi sa mga serbisyo bala sa gobyerno, nga hindi magsagad pa usar sa mga politiko, kaya ang politiko agi lang ang ilang nga ginpangabudlayan nga sila sa katuig nila ng serbisyo, mabalo na nila mag-retire sila sa ulihi, amo na nila nga handumanan man sa serbisyo nila, ugaw na nilang insakto wala gid sa malain nga matabo sa ila. So meaning mayor nagapakita nga itong mga suspitsyoso nga mga kagamitan nga nagkunuhay na kuha sa inyong poder ato tanan mga ano to planted gito mayor? Planted gid to tanan. So amo man nga isa gid kadako nga pasalamat namon kay tungod nga na bisan ang ilang police commission or the National Police Commission, ang ilang taas nga office, mataas na office ng police, nakakita tag napamatud-an namon nga ang tanan-tanan planted kag tinunto bala nga checkpoint, harassment lang gid ya. Mga harass lang gid sila ya. Ma'am, ining lima, although may idea ko ng iban, wala naging man naga-duty dira sa imo, pero ano man may ara pa da naga-duty sa lima or isa da sa inyo, ma'am? Sa Moises Padilla? Wala, while di sila. O bosa sila taragin pangkuha da, no? Da mo sinabi. Oo. So ma'am, aside sa ila, ma'am, ginset ko gid for live interview this evening, pero nagaayo gid siya nga mapahuway-huway siya kay bag-o lang siya nakabalik duty halin sa nagka-positive sa ni COVID-19. Pero I guess naga-monitor subong si Mayor Elia Garcia Yulo makaksyon sining aton nga presentation na nahanungod sining according to her victory for para sa ila sining family. Grabe nagkalahinabo sa Moises Padilla. Isa kita during that time, isa kita sa nagapadulong dito kung ano nga mga luthanganay ang hinablos kang utod yung giniblamak, di ko magsala ang nagkalamatay das politika. Swerte iya nga politika dira sa Moises Padilla, pero linong na, no? Sa Sinimatinion, linong na ang Moises Padilla. Las 7:45 Action Radio Philippine Standard Time. Action Brian Warden. Action Firing Line. Pagbalik naton karon ang Environmental Management Board o Bureau EMB mga kaksyon nagpadulong gido sa sanitary landfill dira sa Barangay Felisa to check sa pila ka mga allegations nga ang ina nga sanitary landfill do hindi sanitary landfill kundi dump site. Action Firing Line. Ting inang nasambit yang Barangay Felisa dang ang sanitary landfill may fund ina from the city, milyones ang ginagamit dira para patarungon ang pag-obrada, pero according sa report hindi magkaraamo. Action Firing Line. Oo, kitang nagabayad sina ang tax from the people of Bacolod mga kaksyon, no? Nga bulig kung paano mapasanyog ang sanitary landfill kiti adlaw basura ta dito nilada. May naga-question dira. Action Firing Line.
Okay, sige. Kadamo gidya sa nagareklamo sang burot sa on-air ta sa sa Facebook man. Sige, i-troubleshoot ni Sir James Abi, sir. Kaya halos na tanan nagareklamo. Ikuan nyo lang basing inyo cellphone da anong diferensya? Action firing line. Sige, sige, sige. Basi ako guro yung paos nan. Amo na guro nga burot. Dungol man yung isa niya. La 7:47, tema ka-action, balik na dugay-dugay. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing. Mahing gabi ka Sir Alex Montes sa abalya failure ko no ang program ay di natuman. Hi. Salamat kid Sir Ronald Ayan del Yumes Evidente. Wow. Environmental Management Bureau. Salamat gid sir. Hindi pa mati gisagli sa akon gid. Salamat gid sir no. Virgil Pinda Action Bry. Good evening. Monitor lang from Celine Holmes pa shout out kay Rusland Bison sa Calatrava, San Carlos, nagalumpat mo ning aton nga anuman. Nagalumpat mo lang yan, ha? George Gargasiran, 70% herd immunity ang hambal sang National for Vaccinated People. Kami na hindi mapavaksin. Mabilong na lang nabilin sa 30%. May lusot ka, ha? Nora Villalon, hello. Sige. Anghila Gayondato Castillo, Environment Management Bureau. Salamat, git. Nabukaran ko siya kay ina mama. Thank you, git. Si Tin Parcon, amo man. Ay, kinaga-monitor ang staff ni Councilor. Thank you, git, no? Environmental Management Bureau. Melvin Salodares Abdo, ayawan siya pakaon sa surod prisuhan ang hindi magpabakuna. Nagabrot, okay, nagrosera. Na-troubleshoot na nito, sir. Leia Younger Esquivel, good evening, Action Bry Monitor from Talisay. Keep safe, everyone. Georgian Honsay, sir, good evening, mati lang ko diya. Saan dumana, Sir Georgian, no? Aton gini avid listener every night mo. Angela again Castillo, nag-monitor man sa program ta, Bangga Tutungan, Barangay Pilisa. Christine Minies Villalubos, Melvin Solidarios Abdo Araman, Malya correct gid Action Bry sang si Digong may SAP, may social pension, may UCT, etc. Ana Mandri Subro, audio please, we can't hear Miss Police po. Hindi sa kabati no audio. 112 viewers mo Sir Bry. Nagnubo na ganay sir kasang ligan tag 200 na ang iban guro ba si nagpahumayo. Paul Spot the third, Lilia Taton, evening Action Bry, monitor lang kami diya. Gardenville, Tangob, stay safe, God bless. Reynaldo Gaurino Perasol, monitor ka Action Bry, parte sa crossing Magallaon incident. I think they are only following order or command. That's why. Jimmy Fortaliza, wala audio how. Do kilala ko ni si Jimmy Fortaliza, hindi si Sir Jimmy. Lain to guro ay no. Jo Marira, Doc, evening Action Brian, watching live here sa New York, USA. God bless and stay safe. Wow. Mayo, laning galagaw-lagaw sa New York. Yeah. LM Muhar, wala gid udyo, wala nga. John Garcia. Sa ilo ko anay spiyak dali gid lang. Okay na ta. Okay na ta, sir. Dali gid lang i-check ko anay be. Sige, ang greetings ta. Galing dula gid sound mo sa online. We're back. Ara na. Elmer Parcon, wala audio bitin. Ahay, pasensya gid. Melvin Solidarios Abdo, sa akin ya 5x5 signal ari ko sa city. Basi ano man. Utay Benedicto Tamyaw Lihog Norbing Hinubata kag Bert Mercado nagamonitor tagagabi sa imo programa. Thank you. Pilton Lipura Araman, God bless. Melvin Solidarios, leksyon na ina sa iban nga mga pulis. Alex Montesa, now you're coming in 5x5 loud and clear. Is Madam Police galing daw na mista lang kanta niya. Melvin again, ara na.
Ano man nga gaway ang hambal, hindi kay maintindihan o ang isa ka udyo. Lilia tat atinisyon da sa technician mo gaagaway hambal. Ito ang tabo man. So Rex Umbray mangkot ko pila gid bala ang total nga nagkalamatay sa COVID in the whole province of Negros, including Law District compared to those who died of EGK riding in tandem. Good evening. Reynaldo Guarino Pirasol. Sumahan ta ka karon sir. Sumahan ta ka karon sir. Pangitaan ta ka sir. Hindi ka na maghalin sir ha. Kay pangitaan ko gini karon. Sige. Okay. Suset Alunan, good evening Sir Brian. Stay safe and God bless you always. Mylene Galino, good evening Sir Brian. Monitor lang ako, di God bless. Jonah De Vera, good evening. Bacolod, I was reading some comments about COVID-19. It looks like our public needs proper education. When it comes to vaccination, you don't get COVID when you get vaccinated, and you don't need isolation either. Rinaldo Guarino Pirasol, kung dakpon kay prisuhon ang hindi magpabaksin base di gid makaigo ang sa prisuhan sa bilog ng Pilipinas. That's a lot of nonsense, you see. Kung kisagaling sir do makagat kagid sa iya kay presidente siya abe, pero kung isipon mo gid niya tay pandasok ang hindi magpabakuna man. Subong pala gani crowded na, overwhelming na ang mga priso tanga pila lang kabilog da isla. Bill Clinton Araman, Bert Hirapusco, wala ko nung audio, gadula-dula. Mayor Garcia is absolutely right. Ana Sinoro sa radyo na lata mamati gabisyo. Wala na pa o si Action Bry. Please kindly greet my Bry sa ila ni Ma'am Vanessa Mayo with Doc Mayo sa Minnesota, Mrs. Alvarez sang Barangay Tangob, Ma'am Jinky Daylagdon, Phoenix, Arizona, kag pamilya Daylagdon, apil sang Pandanon DSB. Sige, kag EFC. Sir, not only burot kundi wala gidya udyo. Mylene Galino burot to Daxon Bray. Dennis Richard Tiburuma gaburot tuod sir, gamay, good evening. Dali de la Torre Lopez, ang iya malang na Action Bray pang pahog lang naa. Sa mga tao nga dungol, isa na da ang kilala ko hindi magpabaksin. May kilala siya. Chris Vilma Treyes, good evening Action Bray, watching live East Homes, Barangay Estefania, God bless. Toto Villanueva, Action Bray, gaburot od Junyo. Tongboran Tuario, Action Bray, good evening. Diyog lang great si Kapitan Tuario, Barangay Lalagsan, La Castillana. Ya wife ko no si Rhea Tuario. 4 kids na si RR Aming, Princess kag Zeya, mga Bilya Arte Guards, headed by Company Guard Tuario Noel Palma, John Mark Sulweta kag Alejandro Bugart alias Boy Molases. Sige, daligid lang ha. Duga padayunon kung akon greetings may i-send lang ko diya, no? Dali lang gid ha. Para ni sa balita ta karon ikaduha, no? Ariho kay nami maning balita mo ang ikaduha ta. Sige. Mabasa gid ko sa mga greetings nyo. Okay. Chinese Garter, hasta ang comments mo da, Sir Bry. Abi ko, si Mang Kanor lang ng Chinese Garter. Galinumpat. Jonah De Vera, spread of COVID-19 virus starts with self-discipline. Hand washing, mask wearing, and maintaining your distance. For vaccination, please be aware that you don't get COVID-19 if you get vaccine. Do not spread the wrong information. Our public needs good education. Our state of Maryland will be mask-free by July 1st. We do have teamwork practice between government and the public. Please think what you can do for your country, not what your government can do for you. Nami ko na. Ma'am Jonah De Vera, ma'am, pa-interview ako na si mo, ma'am. Oo. Regarding sini, basi maka-interview ko na si Ma'am John. Si Aquarius Maldita ako, audio problem Sir Brian Morden. Victor Tugaf, good evening Sumbray, monitor from Murcia. Ana Mandri Sugbro, good evening, watching live from Mount Canlandog. Rosalie Flores Bingan, ba ara kada sa mataas nga bukid ba.
Janet Flores, feeling ko kung narakas kan landog, makit anong bilog ang negros, no? Tin Parcon, loud and clear ka na subong action, Bri. Thank you, Gid, kay Ma'am Tin Parcon. Lilibet Gutera, hi, kay Taliboy. Rinaldo Pairasol, thank you, Action Bri. Anytime, sir. May mga bag-ota nga mga listeners, no? Si Helma Medyo Dia Pasco, Antonio Bironio, may gabi, watching live from San Gabriel, Macabebe, Pampanga. Ba, kalayo ba? Thilo Langrio, may gabi, Sumbray, monitor lang kami sumag. Nene Langrio, Cristel Langrio, Kim Langrio, Choi Langrio. Jonah, yes, why not? I am here. Call me in my messenger. Sige, mama, set ko sa imo next night, guru mama, no? Para maka-istorya. Tama-chat ko sa imo karon, ma'am Jonah, ha? Sige. Alex Montesa, thank you, good Sir Bry, sa pagbasa. Greetings, Sir Bry. Appreciate gid Tisin o san o ka ma-file for candidacy under NPC, Nationalist People's Coalition, base National Press Club Guro, Sir Bry. Ang gadalagan ko sir sa politika, hindi sa NPC. No. Kaling subong pa wayway lang tadanay kay Waita Kwarta, no? Dan Reb Clay D. Shadow kataas ang suppressor kag limiter mo siguro, sir, or base unplug lang kulang sa mic mo, sir, padayon gid. Sa mic may diferensya ta, ano? Okay naman, sir, no? Audio ta, goods na. Subong lang nimo. Sige, kadamo sa nagapadala din sang ilang tawag sina gani concern sa aton nga audio kay kadamo sa nagapamati, no? Nugunan sila, no? Sige. Relax lang ko for a while, walang iwanan, ha, mabalik lang ko dugay, ha. 7:58. Pabalik sa aton sini nga pagpangalagad Action Radio Philippine Standard Time las 8:40 kun las 8 in punto mga aksyon. Endorso nato na ni sa inyo ang DTX 500 capsule sa sini nga panahon
pabakuna. Habi ko aton lang na desisyon si Raymond niya. Oh, imagine mo si Raymond nakulbaan ho. Pabakuna ka ginmon. Action daw gapamahog na nahaw. Oh. Siling wala pilitay daw bali. Daw bali nga patdan. Morita Jaime sa Sinda Lumbia 2 Ibi Magalona. Salamat gina. Daw pilitay na nahaw. Action firing line. Ang sa isa ka naga-comment ni ganyan niya. Kung gustohon gin nga prisuhon, ati din pamutang ni damo-damo hindi magpabakuna ipang dasok sa prisuhan. Last 8-2 na sa aton sila nga pagpangalaga dali gid lang. Kay ini balang sanitary landfill diri sa syudad sa Bacolod. Dugay na ni nga kwan mo. Dugay na ni nga problema diri kag reklamuhay nga wala sang katapusan. Action firing line. Nga may ara sa nagareklamo nga mga public official ang iban. Siyempre sila nang may ara sang puder dira to check kung di nagakadto ang ini nga pundo for sanitary landfill. Nagamit bala ini sang husto ang nabutang dira sa kontrata bala sa IPM dira ang management dira nausar bala ini naton o kun wala milyones ang ginaspend naton diri. Action firing line. Pero according sa mga report like Councilor Wilson John Gamboa Jr., ang paggamit sang sanitary landfill, daw hindi sanitary landfill, kundi dump site. Di magambal kita mag-sanitary landfill, kita dapat may mga division or separate mo ang mga basura, dira mo. Pero kakatabo na subong, hala ula ay lang sa basura, nga duway lang. Duwala lang niya, kon ipaydalom ta sa Republic Act 9003 dira na butang ang tanan nga mapagsulundan kung paano iplastar si basura. Action firing line. Bacolod is highly urbanized city mga kaksyon. Ang population sa Bacolod ara na kita sa 600,000. Basura diri, basura didto. Kung kisa ang basura sa Bacolod inayawan man kalimpyong mga utod ta kay haboy diri haboy didto. Pero ibang nga na panghaboy din di Bacolod noon ha. Kaya do adlaw may mga tao di nga hindi taga Bacolod nagalagaw man. Now, ang isa ka konsyal sa Bacolod ginausisa ya gid ini kiting iya nga pinaka-point diri kwarta niya sang gobyerno ang ginagamit tadi tapos hindi ta makit-an do hindi ta gid niya mapuslan kundi nakadto ining milyones nga ini. Action firing line. Ginbisitahan ini ni Councilor Gamboa Makaksyon kag na kwan siya nakibot na surprise pagkakita niyo sa iya mo ni sanitary landfill nga ginatawag. Do hindi man ni sanitary ni? Hindi man ni sanitary landfill, ni dump site man ini. Nag-request ini siya sa pila ka mga departamento sa gobyerno nga may ara sang authority to check man sini para mausisa gid ko ano dapat ang paghimon. Environment mga kaksyon, no? Kay concern to the environment mo. So ginbisitahan sang Environmental Management Bureau, EMB, ang nasambit nga sanitary landfill dira sa Barangay Filisa and this time hibaluon naton kung ano ang resulta sang pagpadulong sang EMB sa nasambit nga lugar. Action firing line. Oo, check naton si Councilor Gamboa mga kaksyon. Sa sini nga mga tinion kung kumustang libot-libot nila to. Action firing line. Basi ara, sige, okay. May ara sa mga litrato kita nga ipakita sa lugar, no? Ako hindi ko private sang kung anong ginatawag nga pagplastar isa-isa, pagintindi naton diri sanitary landfill is organized, no? May management. Pila ayhan gid ang pundo nga ginapain diri yearly, abi. Oo. Amo nang dako nga pamangkot dira. Last 8 size. Online sa firing line. Sa aton nga linya, Councilor Wilson Gamboa Jr. Sir, good evening. Sir Brian, mayong